Ang krimen nagakatabo sa wala naton may baluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa anuman nga tion, iniang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, aton hibaluon ang nagpalibot nga mga sirkumstansya kung nga ang ginpatay sang nobyo, ang iya anay nobya, kag gindalahig pa ang ginbulos sa iya. Ay, shit! Patay ko ng bayo mo? May hambalanon o pag-ibig na makapangyarihan pag pumasok sa puso ni Numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Enero 19 tuig 2024, Biyernes nga adlaw, pariyo sa iban nga mga inadlaw, normal ang sitwasyon sa sulod sang Guimaras State University nga nahamtang sa barangay Macline, Buena Vista, Guimaras. Magluwas lang gid nga masako sa pag-enroll kag pagbaton sa mga aplikante ang bulutuan. Apang pag-abot mga alas 2 na sang hapon, ang normal kag matawhay nga sitwasyon nabuslan sa kakugmat kag kakulba. Bangod na batian ang asod-asod nga paglanog sa malupok sa room 3 sang Agri-Eco Building. Pagpuas sang linupok, diri na kag nagsugata sa ila ang masubo nga talan-awon. Dugoon kag pilason ay isa ka babayi kag ang isa ka lalaki ngayara sa sulod sang isa ka hulot. Nakilala ang babayi nga si Christine Piamonte sang barangay Kabungahan, San Lorenzo, Guimaras. Samtang ang lalaki amo si Ram Carl Tacubay sang barangay Constancia, San Lorenzo sa amuman nga probinsya. Pag lutang niya na igo ang babae, ang ginsunod niya ang gilutang amo to ang lalaki. Ang babae may igo sa ulo, ang lalaki sir may igo sa kilid kag sa dughan. Tapos naubos na niya yung bala, ang lalaki kinupusan niya pa sa ulo. Ay, shit! Patay ko ng bayo mo? Halin sa Buena Vista, Guimaras, dali nga gindala ang duha ka mga biktima patabok diri sa syudad sang Iloilo. Si Christine ang nakaagom sa pila sa ulo nga pagkaligad sa pila ka oras, dinimalas ini nga ginbawian sang kabuhi. Samtang si Tacubay ang nakaagom sa pilas duha sa dughan nga karon padayon pa nga ginamonitor ang iya kondisyon sa hospital. Ang dako nga palamkotanon sino ang maiso nga naghimo sa sining makanglidlis nga krimen nga tabo mismo sa sulod sang bulutuan. Siya si Zoilo Serino, kang taga Pulupandan, Negros Occidental. Nagatrabaho bilang utility worker sa Pulupandan Rural Health Unit. Sa palalawsaw sa K5 News FM Iloilo, nagagwa nga ang 22 anyos nga suspect kagugma gali ang 22 anyos sa biktima nga si Christine. Mga halos 3 man katuig ang ilang relasyon, tubtob nga sa nagligad nga binulan, diri na kag naglabuanay ang ilang relasyon, tubtob nagbulaganay. Sa investigasyon sa Buena Vista Municipal Police Station, mahimo may mga impormasyon nga nakalabot sa anay nobyo nga may iba ng relasyon ang iya anay kahagugma. Kag kapila ini nga pasiktuhon ang anay nobya kung may bag-o na ini nga nobyo apang ginapaginduwala sang babayi. Apang posible nga wala ini ginpatiyan sa suspect kag diri nagumpisa ang dumot kag kaakin sini agod nga planuhon ang krimen. Ang mga kakilala kag kaupdanan sa trabaho ni Zoilo nakatulpangod nga may problema ini. Sa social media post ang suspect sa tilikday may inadlaw, makitaan nga kaangay may ginahuptan nga kaugot kag mayara sang gidumtan. Inibala nga ma-post ang ginapatuhoy sa iya anay nobya kag sa bag-o sini nga nobyo. Pero paano nahimo sang 22 anyos nga suspect ang ining madinuguon nga krimen? Kung sundon mo sir, ang iyang dita, makita casual employee siya sa Rural Health Unit. Kag ambal niya, ang iya sildo, isupto niya tani niya, ipatumba yung mga biktima galing wala sang nagtugot sa inyo. That's why siya na mismo nag-decide na himuon ini. Kag nagbakal siya sang armas sa isa man mismo ka lugar dito
sa ilang area kag nukta niya ni kintigana niya gid. Biyernes nga adlaw, Enero 19, wala nag-duty si Zoilo tungod nga may kadtuan ini. Halin sa Plupandan Port, nagpangabay ini nga magsakay sa baruto patabok sa Guimaras. Diri na ini nagdiretso sa Guimaras State University. Sa una nga pagsulod sa eskwelahan, wala sang dala nga anuman si Zoilo. Nagwa ini, kag liwat ini nagbalik nga may dala ini nga bag nga nakasulod na didto ang pusil nga gingamit sa pagluthang sa duha ka mga biktima. Sang ginusisa sang gwardiya si Zoilo, nagambal ining maihatag nga kwarta kay Christine nga gamiton sa pagpa-enroll. Nagdiretso ini sa room 3 Agri-Eco Building kag dito nakitaan ang duha ka mga biktima. Ang natabo una niya yung ang lalaki, wala maigo ang lalaki, no? Tapos pag lutang niya naigo ang babae, ang ginsunod niya gilutang amo to ang lalaki. Ang babae maigo sa ulo, ang lalaki sir maigo sa kilid kag sa dughan. May mga sinabtanay pang natabo, tubdob na una gintiro si Ram Carl, 26 anyos, kag isa ka musical director para sa Palayag Festival, nga ginapatihan amo ang bag-o nga kagugma ni Christine. Tapos naubos na niyang bala, ang lalaki ginapusa niya pa sa ulo. Kag na-recover man ang pusil kag gingamit sa siling suspitsado. Sa exclusive interview sa K5 News FM Iloilo, sa lula ni Christine nga si Melchorita Piamonte, halos hindi magpati sa natabo. Subang ini sa duha ka mag-ulutod kag badabo pakunta ni isang handom ang iya apo. Ang amba, amo na sila nga, kang isang isa kadlaw nagambal sa manghod nga arili. Nga, chow, tudluan ko sa imong module. Kay bara nga makatapos lang ko eskwela ko, makagraduate lang ko, mabulig ko sa inyo. Hindi na, nasa si Papa nga pag, ano siya ako? Napakilala na ni Christine sila pamilya si Zoilo nga iya nobyo. Apang sang ulihi, luyag na magbulag ang iya apo tungod nga nakit-an niya ang nobyo may malain ini nga batasan. Oo, kakadto di siya. Anong pakilala mo siya? Nang daw barumbado nga tao. Kaya tayo gurugapon na siya nakasyo. Anong klase ka pagkabarumbado? Abi naman describe mo anong ginano is Christine. Daw ginaanoy sa istorya bla. Mabisan ang isakto sang ang apo ko yaya. Kan nabaliktad bla. Luga baliban. Pero sinugi man bala si Zoilo Serino para sa iya pamilya kag mga kakilala kag paano siya nagdobiyahanay ni Christine. Si Zoilo nakag-eskwela sa San Lorenzo Guimaras kag diri nakilala si Christine. Mas nagdalong pagid ang ilang relasyon pinagi sa social media. May mga impormasyon man nga padalaan man sang kwarta ni Zoilo si Christine. Sa bulig sang K5 News FM Negros Occidental, amo natultulan ang puloy-an sang sospek. Diri sa barangay Zone 6, Pulupandan, Negros Occidental, nagapuyo ini upod ang iya pamilya. Kamagulangan in nga bata sa 3 ka magulutod. Nagtatrabaho ini bilang utility worker sa Pulupandan Rural Health Unit. Base sa Pulupandan Municipal Police Station, wala man ni sang anuman nga malain nga record si Zoilo sa ila lugar. Ang iloy sini nga si Sel, halos ini pating mahimo ini sang iya bata. Mabuot kag hipuson ini, nagahatag man sang kwarta sa iya. Wala lang ini kapanugid nga may problema ini sa paghigugma. Ana, ano siya mga bata siya na. In fact, nanalo na kami kabulig na nakita sa mga asildoya, gina kamatsilpo siya da hatag nandun siya sa amo, gabulig sa mga financial mga kalustuhan sa balay, tapos while hindi na sa ganun palabakadan, mga daw, mahigit siya sa ano lang yan, nalinong nga plate pala. So wala man na sa bisyo? Wala na siya. Nagapangayo man ni sang pasensya sa pamilya sang duwa ka mga biktima. Gain katuan kagitinguan sang K5 News FM Iloilo nga makuhaan sang bahay ng sospek apang ginpakamaayo na lang sini nga maghipos na lang. Napasaka na sa Buena Vista Municipal Police Station ang kasong murder kag frustrated murder batok kay Zoilo Serino.
na ginulsol man kuno ini sa iya ginhimo apang ulihin na ang tanan. Ang bulutuan ang lugar nga dapat manginhilway sa anuman nga katalagman. Ang lugar nga kung sadiin makatuon ka makakuha sa kinaalam ang mga estudyante gani ula sang lugar ang makaangay sini nga krimen. Magaserbi kung tani ining leksyon sa ibang pagid nga mabulutuan nga mangin istrikto sa tanan nga tion nga managasulod sa ila. Kag sa tanan nga nagahigugma aton panumdumon nga ang aton pasulabihon nga mas labaw ang paminsaron kaysa sa aton balatyagon. Ang madalag ko nga makrimen kaangay sini, dirigid lamang ninyo masaksihan kag makitaan. Basta Crime Stories, K5 News FM. Upod kay K5 Milmar de la Cruz. Ini naman si K5 Enrico Surita Jr. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo ang Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM.